Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pilipinas! Aksyon, balita, banat, bulig, magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Miyerkules, yari kita sa ika-4 na, ika-4 ng adlaw na siglang no, sa bulan sang Mayo, tuig 2022 mga kaaksyon. Kamustang mga kaaksyon ta sa sining udto, kung pwede, pagmatamat na sa timo sang palanyagahon naton mga kaaksyon. Sige, ang iba siguro nakatapos na gani sa pagpanyaga mga kaaksyon. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan aksyon na BBB dalunta karon dugay-dugay ang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters plus ang aton sining mga balita nasyonal gikan sa news center sa AksyoNo Radyo Bacolod plus ang ato sining mga local and national issues dalon taman sa inyo sining igtalupangod sa dinig lamang madugay. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kalakip man mga kaaksyon nga ginakamusta ta ang mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental. I think daw nagpuas na siguro ang linukpanay dira sa area sang Gatuslao, no? Sa area sang Banwa sang Candone. Isa to ka miyembro sang NPA, way pa sang identity galing ang napatay sa encounter kahapon tubtob kay na sang kagahon, pero may mga recovery ang mga miyembro sang 15th IB sang Philippine Army nga isa ka M16 kag isa ka 45 caliber pistol mga kaaksyon, kag lakip man nga isa man ang nasamaran sa mga miyembro sang 15th IB, pero gamay man lang suno sa spot report nga ginpadala mga kaaksyon sang tropa sang militar. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kamusta mga kaaksyon ta sa palibot sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad, kabayon tang okslang kamusta sining mga inuras kag kalakip man ang mga kaaksyon ta sa probinsya sang or sa Negros Oriental, no? Sa probinsya sang Negros Oriental. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa Kanginan plus ang mga kaaksyon ta dira sa probinsya sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capi, sa Clan ni Nantique kag tubtob sa mabutan sa aton sining pagwaragwag sa sining udto. Sa Kinandan
Mangin kaupod ta mga reports karon dugay-dugay sa aton sining nga mga aksyon reporters. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Sa kinandan ako ang inyo sa aksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad karon dugay-dugay balita sa Kapitolyo balita ni Aksyon na Marlon Hinovia. Ini may kang tanan sa second booster shots para sa mga persons with comorbidities sa Negros Occidental ginumpisahan na. Kag SGLG assessmento ginpatigayon sa Kapitolyo subong nga aga. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, balik na si Aksyon na Dale Salazar. Ini may kang tanan sa election supplies and forms temprano pa nga ipanagtag sa Mayo 6 sa mga malayo nga bulutuan suno sa Comelec Bacolod. Sa Bacolod City Police Office nga balita, 100% preparado ng Bacolod City Police Office sa ginapaabot nga May 9 local kag national election. Kapulisan handa na sa deployment kung magmando na ang Commission on Election. Sa Nokpo naman nga balita, gabalita ni Aksyon Alvin Graba, inspection sang troop readiness for election duty deployment ginpatigayon karon nga adlaw sa Nokpo. Sa balita naman kay Aksyon Art ay hupon sa SART preparasyon sa mga manunudlo sa Bacolod kag Negros Occidental angot sa nagahilapit nga eleksyon kasado na nagakaigo nga akomodasyon na sa canvassing area ginrequest na sa Alliance of Concerned Teachers o CONAC. Sa balita naman sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, maki-update kita sa ringin PA nga napatay bla sa enkwentro sa Banwasang Candoni, nagapabilin pa nga Mr. X. Sa balita naman sa out of town sa syudad sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotib street level individual. Arestado sa ginpatigayon nga by bust operation. Sa balita naman kay Aksyon Arlo Tikar sa area sang Talisay City PNP, isa ka freelance tattoo arteso, LSI kag drug surrendering nadakpa naman sang kapulisan sa Dakbanwa sang Talisay sa isa ka by bust operation. Sa balita kay Aksyon Nelson Patinio sa unang distrito sang probinsya, dugang nga puwersa sang kapulisan nagabot na sa Banwa sang Calatrava karon nga adlaw. Kag sa kay Aksyon VG pasible sa Banwa sang Hinigaran, isa ka 39 anyos nga mangingisda dakop sa by bust operation sa Banwa sang Hinigaran. Sa balita nasyonal mga kaaksyon, Comelec hindi pabor sa pagpahamtang sang vaccination site sa mga polling precinct. Mabutang sila vaccination site dira sa polling precinct kundi nagginamo na nada, nagkinagual, tani nagbutang man kamo sa mga rally sang vaccination center, di kay sa eleksyon na kamuya mabutang sa mga nung butangan niya sang vaccination site sa mga polling precinct. Tani sa mga rallies ninyo ginpamutangan kay para sigurado
Ayun, damo pa mga arte Presidente Duterte liwat ka nagpandam sa posible pagpangatake sang China sa Pilipinas kag Taiwan. Kag 6 bilyones posible nga madula sa gobyerno bangod sa pagpauntat sang isabong. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sini mga headlines mabatian sa dili gid lamang madugay mahina ang kalaban i-like lang kag i-share nga aton sini nga Facebook page tapos ipadalang inyo sini nga mga mensahe kay tinguantay na nga mabasa mga kaaksyon diri sa aton sini nga pangalagan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang kaya rin ang resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o kung STL sa sining adlaw sang Miyerkules, May 4, 2022. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 5 kag 3, liwat 5 and 3. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, manamyaw tanay sa mga kaaksyon naton nga naga-monitor sa sining udto. Kay Christine Minies Villalobos ana Sinoro, no? May lang pamati Christine Minies Villalobos kag ana Sinoro. Kag Nilia Hirondama pa, Virgilio Pios Baluarte Sr., Liberty Benítez Nobaldo, Christian Bea Dalisay, Nipes A. Jasmine, Imbong Jocampo, Maria Victoria Paredes Ngo, Emily Hindrala, Maricel Saludo Hermoso, Nika Ligid-Ligid. Salamat gid Nika Ligid-Ligid. Idilaos Johnny Calvo Espadera, Janie Solgon. Salamat gid Jerry Villarante, Rodora Subiga, Rosette Nihan, and Len Cantong. No? John Marie Radok, Nilia Hirondama pa. Salamat gid. No? Okay, sa kay Jerry Villarante, Roel Montaño Vicente, salamat gid Roel, no? And sa kay Rufino Era Gavinio, salamat gid Rufino. Jamaica Hara, thank you gid Jamaica, no? And Imbong Jocampo, si Marcel Saludo Hermoso, Idilaos, malang pagpamati thank you gid sa inyo tanan-tanan. Kay Lynn Iskosora de Vinagracia, gatamyaw lang sa SV Toda, kay Glenn, kag sa apat niya ka mga kabataan, si Glenden, si Glenn, Gilen, kag si Glenidine, halong sa pagbiyahe from Eden, sang Barangay Tapi. Salamat gid Eden. Thank you gid. And Nelia Heronda Mapa, salamat gid, no? Leia Morales Bereda, happy birthday, happy fiesta lang, fiesta galisang Tamaraw dira. Happy fiesta sa taga Hacienda Tamaraw sa Barangay San Pablo, Manapla. Alin sa kay Leia Morales Berida, no? Thank you gid Leia, may lang pamati dira, no? Christine Minies Villalobos arana. And gatamyaw lang si Leia Berida sa kay Ryan Bisagas. Happy 19th birthday today. Birthday ni Ryan Bisagas, no? Happy 19th birthday today. And Restituto, panahon sang krisis ni Kiko are the best for President and Vice President. Okay. Restituto. Nika Ligid-Ligid. Thank you gid Nika. Salamat gid, no? Okay, daligi lang. Idilaos, Johnny Calvo Espadera, Tagala Castillana Municipal Disaster,
wala nga pagpamati, no? And Elvira Hilugo from Charito Heights, salamat gid, no? Thank you gid. Ayos, sige, daligi lang mga kaksyon na standbayan ay matagtapi na ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa dirigi lamang madugay. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon, kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balik kita
diri sa aton sining pangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:13 na nga tunuras 12:30 na mga kaaksyon. Standby na Aksyon Alvin Graba kwaunta dugay-dugay dirang balita sa patrol. Maki-update kita sa ning enkwentro balang nagluntad kahapon sang hapon tubtob kagabi dira sa area sang Banwa sang Cantonais, no? Live extension coffee mix anay kita, no? Ang live extension coffee mix or LF coffee mix ang pinakauna nga ready to drink coffee mix nga may vitamin D3 nga makabulig pabaskog sang inyo immunity. Ang LF coffee mix mahamot siya mananam kag insakto gid ang sabor nga sigurado magustuhan sang tanan nga mahilig sa kape. Mag live extension coffee mix na kita, may kape ka na, may live extension vitamin D3 ka pa, no? Din ka pa na mangita man. Mabakal ninyong life extension na Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba, mapapatrol kita, hindi may kang tanan sa pinaka-latest tong resulta sang investigation kag enkwentro ho sa Banwa sang Cantonais. Inpi nga napatay sa enkwentro to, wala pa sa gyapon makilalaan, nagapabilin sa Mr. X. Yari ang kaudan sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, nagapabilin sa gapon nga Mr. X nga isa ka NPA member nga napatay sa enkwentro sa tunga sa 15th Infantry Battalion against sa isa ka platoon sa ginapatian mga miyembro sa New People sa Army Southwest Front dito sa Sitio Tigmaya, Barangay Katuslao sa Banwasang Cantonais. Actually, sunod diri kay Army Brigadier General Leonardo Peña, ang Commanding General sang 302nd Infantry Brigade Aksyon Rex. Two series sa encounter in a day ni siya Action Rex nag-umpisa 5:30 sang hapon. Ang ikaduhang encounter alas 8 sa gabi, the same gyapon nga lugar Aksyon Rex. Sa diin ang napatay diri nga si Mr. X sang nasiling tana isa ka lalaki, more or less 20 years old and above Action Rex. Ang ining napatay 20 years old and above. Bata pa? Medyo hubin pa. Action Rex, bata pa gid kay hambal gani diri ni General Peña nga posible ini bata ni o kung NPA base balang nangin biktima man sang illegal nga recruitment on the part man sang New People's Army, and karon nagapabilin man sa isa ka punerarya dara sa syudad sang Kabankalan. Din recover mismo Action Rex napatay ang isa ka M16 nga may duha ka magazine, 24 rounds sang 5.56 nga sa M16 ni Action Rex mo. Normal nga bala, isa ka caliber 45, may backpack kag bala man sa nga caliber 45, may landmine Action Rex kag cellular phone. In sunod diri kay General Peña, may napilasan man on the parts sang government troops. Amo si Lieutenant Dumaog, slightly injured lang naman ni Action Rex sa iya si Lieutenant Dumaog. Okay. Oo, may pila slightly injured sa nababaw nga bahin sa iya sining abaga Action Rex. Karon ginabulong man sa isa ka pribado nga ospital sa Southern Negros. Ginadugang pagida diri ni General Peña nga ining isa ka platoon Action Rex kinabulubanta 50 kundi sa una itong report 15 kay kung isa ka platoon suno sa iya mga more or less mga 50 mga kamagan Action Rex damo oo kay unang report 15 mong galing kay ti sa ikaduhan na ning report isa ka platoon, so
pero ginabulubanta mga 15 ka mga miyembro sa New People's Army nga ginapamunuan ni Kumpol Aksyon Rex. And during the Sino ganis ka kumpol ni? si Waiko full name Binika Kumpol. Riniel Blamo do Riniel Silion? Oo. Blamo isa? Taga Southern Negros man siya Aksyon Rex. And during the firefight, ining isa ka platoon nagdivider ini into two groups. That is why sang ginalagas Action Rex sang mga katapos ang Philippine Army kumbaga kung taon ta wala kag tuon ani ang lagsanay Action Rex, and diri na recover sa una ang lawas ang isa ka 20 anyos more or less nga miyembro sa NPA, and isa diri sa ginapasalamatan karon sang mga katapos ng Philippine Army, especially sang 302nd Brigade nga paagi sa timbre o information nagikan sa mga pumuluyo diri Action Rex na ibaluan nga ara ang presensya nila sa area sang sitio Tigmaya kay nagapatigayon allegedly sang extortion activities Action Rex, and kay na and ginapasuguan man liwat ni General Peña ang iya sining men bala nga liwat magpadulong sa kapuneraria dira sa siyudad sa Kabangkalan. Basi bala may mag-claim na dumduma mo to nagligad Action Rex. I think last April to. Ining encounter bala natabok to sa Kawayan. Mumantong tutukan man sa mga katapos sa Philippine Army kag gilayon nga nakilala ato kag ato gali taga Barangay Yaw-Yaw. So may posibilidad suno sa iya if in case gid man natabo ang insidente dito sa lugar, posible may posibilidad man nga ining napatay nga NPA base bala taga Canton. Oo, base pamilya. Yes, pero din subong ang bangkay sa Kabangkalan Aksyon Rex sa isa ka punerarya sa dinda sa ang Felco sa may Condampi sa may Talubang Dampi. Ano to? Felco. Pilco? May Felco man daw. Filco Funeral Parlor Yes. sa may Talubangi. Yes, Aksyon Rex. Okay. Okay, basing pamilya ga pamati bla basi kung may kilala ka mo kag description. Anong description niya sini? Sila description kundi as estimate 20 years old ni siya and above lang Action Rex nga lalaki. Ari ang pahayag ni Brigadier General Leonardo Peña. So far, wala pang identity. Ang initial pa lang ay lalaki at around 20 years old yung napatay. Sa tingin niyo po ba taga dyan din po sa CantongNo po yung napatay? Hindi ko masabi ang exact unless na makuha natin yung identity talaga. Tulad noong previous encounter na after appropriate identification niya, na-determine natin na taga-Barangay Yaw-Yaw. Ilan po yung naka-encounter po ng ating tropa? Sa more or less 50 sila. But nag-iwa-iwalay yan dahil nga nasusundan ng tropa natin. So yung estimated na grupo na na-encounter ng tropa nasa around 50. Ongoing pa rin yung search and hunt pursuit operations ngayon. And with the indications doon sa nangyari sa area, may mga blood. So we are expecting na meron pang nasugatan o baka namatay sa kanila na hindi pa lang nakikita natin sa ngayon. Ano po bang grupo itong nakalaban ng ating tropa? Na Southwest Front, si group platoon pa rin ni Kumpol yung na-encounter na tropa. At hindi natin hihintuan to. Kaya nagpapasalamat ako sa pumuluyo ng Barangay Katuslaw and doon sa bayan ng Cantone. Kasi talagang dahil sa report nila na susundan natin at natutumbok natin yung grupo ng NPA. Kaya na talagang hindi natin sila masakote ng mabilisan dahil tayo yung offensive, and pagka talaga nakakamtan sila na may mga sundalo nagkaripas-pas kagad sila ng takbo. So narex ang kabahin din lamang sa pahayag diri ni Brigadier General Leonardo Peña. Basi karon Action Rex kayo man ang assurance sa aton nga manawag man siya o ipabalo niya gid kung may identity na ang hiling napatay nga NPA. Report sa patrol ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon na Alvin Graba, balita gikan sa
patrol, no? Ang kuan galiyong Bureau of Fire, ang Bureau of Jail Management and Penology, may augmentation sila sa parts ng mga personal nila sa bugos nga riyon size, no? Preparado na kuno nga ti ipadala ang mga personnel sang BGMP Region 6 para sa palabuton nga May 9 national and local election. Iningin confirm mismo ni Attorney Jail Superintendent Attorney Jairos Anthony Dohilio, ang spokesperson sang BGMP Regional Office 6. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Live extension super fiber anay Desisyon 2022. Ang pinakakomprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas na envelope, isulat ang sa mga malayo nga bulutuan. Suno sa Commission on Election Bacolod. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale. Action Rex, mayroon ang early delivery sa mga election supplies and forms nga pag-ausaron sa Mayo 9 nga eleksyon ang ipanagdag sa mga malayo Action Rex nga mga bulutuan diri sa may siyudad sa Bacolod. Kaya according kay Acting Election Officer Attorney Revo Solbito, hindi tanan nga mga skulahan sa Bacolod City ang makareceive na sang temprano nga mga election supplies and forms Action Rex, kundi ang aragid lamang sa mga maladyo ng mga lugar Action Rex na supposed to be on the day pa ni siya ng Action Rex ang election ipanagtag ini mga forms and supplies nga pag-ausaron. Pero mayroon niya sang resolution ng COMELEC na pwede makapangabay sang early nga delivery sa mga pagagamiton sa pinakay Action Rex. So explanation rin ni Attorney Sorbito ang City Treasurer's Office amon sa Action Rex ang mag-deliver sa mga supply sa mabot ng Mayo size. And then ang ibang din nga mga bulutuan na lapit na lang at on the day na sang election o kon Mayo 9 Action Rex. Ngayon pahayag ni Attorney Sorbito nga same sa gihapon na ila silang schedule sa final testing and sealing sang vote counting machines sa May 7 Action Rex kagalas 8 sang aga simultaneous ini sa 45 tanan ka mga voting centers sa mga public school. Attorney Sorbito dira mag-supervise sa may Negros Occidental High School o kon NOHS Action Rex. Pagka May 8, ang mga instructor ipatuman ng liquor ban sa may siyudad Action Rex, and then pagka May 8 man, mag-prepare ang COMELEC Bacolod sila sa mga canvassing center dira sa may new government center Action Rex. Ngayon pahayag man ni Sorbito nga mayroon na sang provincial hub sa may Negros Occidental in kaso Action Rex na may mga SD card sa tion mo lang nga maguba o kung maaabriya ang SD card. So yung explanation sa SD card Action Rex din nagasulod no ang mga datos o kung mga ginastore ang boto sa mga pumuloy Action Rex. Ito madumduman mo sa 2019 may 4 Action Rex ka mga SD card ang corrupt no corrupt ang right term sang nagligad na 2019 election sa kinanglan patungod dalon sa may siyudad sang Iloilo sa Vision of sang COMELEC para makayo sang ila sila nga mga technician. So according kay Sir Sorbito, this time din na kinahanglan bango diri sa may probinsya sa Negros Occidental mayroon na sang provincial hub Action Rex nga mo ang magakayo sa mga SD card in kaso gidman nga maaberiya o kon maguba. Aring tingog ni Acting Bacolod Election Officer Attorney Revo Sorbito. Sa 6 no, sa 7 may FPS kita, final testing and sealing, masugod kita 8
o'clock in the morning, no, and then may sa mga early deliveries, no, sa mga nag-apply kita actually early deliveries sa mga election forms and supplies sa mga far-flung areas nato, and it was already granted. So sa 6 mo sugod na ang siyang city treasurers ng panghatag kung deliver sa teachers, pang officer teachers sa election supplies and forms. Sa May 8 on the morning, we will be there sa NGC to physically prepare the grounds, no, for canvassing, ang atong canvassing center, ang sa Dalong, no, ang atong ang punduhan sa mga iskata, abot sa NGC coming from the schools. Action Rex, nakita natin ang Atty. Cardito. So far, wala sila sa mga mayor na mga problema na nila mga Action Rex. Ari dali ito yung operation kung eleksyon ang paghahambalan. Balita sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo, Aksyon, Dale Salazar. Una sa action sa Bacolod Action Rally. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat sa Aksyon na Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon na Dale sa iluhan, tanang balita ni Aksyon Art Tayhupon sa special assignments, preparasyon sa mga manunudlo sa Bacolod kag Negros Occidental angot sa nagahilapit nga eleksyon. Kasado na nagkaigo nga akomodasyon sa canvassing area, gin-request na sang Alliance of Concerned Teachers o CONAC. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art. Personal Action Rex, sigil request sa tratapan ni Atty. Remo Sorbito ni Sir Richard Hilangre, nag-representar man sa mga public schools dito sa Bacolod at isang time sa Alliance of Concerned Teachers na kung mahimo, mabutangan sila sa standby area sa tion na sang canvassing Action Rex. Nga mo nila yung concern during the previous election nga problema sa mga teachers kay nagalinong pagi na sila bla sa labi sa SP kag wala sila sa purungkuan. At the same time, sagwa sa NGC while gagawinat sa ila turno nga mag-turnover sa SD card dira sa canvassing area. Now, sunod diri kay Sir Richard Dilangre, mas maayo nga may pasilungan kag may purungkuan ng mga manunudlo while nga nagahulat sa ila sininga tiempo agad sa pagdulong sa SD card kay Syria mas matapol ina kung lako ka na sa pulaw tapos pag-amot mo diraway ka pa sa plastaran ang lang nilaging request sa bahin sa DepEd. Pero kung preparasyon in general sunod na rin kay Hilangre, actually okay nag-idea kay subong adlaw last na lang inisang training nila ang mga nabilin member sa DESO o kung Department Supervisor Officer nga mong nag-undergo sa final training for this May 9 election. Na magluwa sila isa na lang ka-problema dara sa mga teachers kay ginhatagan sila sa plastic na iblang na barrier Action Rex sa COMELEC kamo ng panaligman sa mga manunudlo kay maplastar sila, ma-provide sila sa talabiran sila o kung bisang kahoy o kawayan na mag-barrier o kung nag-serving barrier sa tiempo sa adlaw na sa eleksyon. Nagalaon diri ang kag sumuman ang halay sa mga manunudlo nga wala na sa programa kaya in fact nag-create man sila sa hotline na direkta magkaparabot dira ang mga manunudlo kung may concern sa bilog na Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod magluwas pa sa setman sa Department of Education. Dari si Richard Hilangre. In-raise natin kay Atty. Sobito na magpatong na sa SD cards ka mga reports na sa NGC kay daw wala kong sa tulungkuhan ng mga teachers nila sa kilalang pa staff na nag-baton. So he assured us na nag-request naman siya sa mga plastic chairs sa NGC. And then daw pa natin ng daw pala silungan na. Okay. Ti amo tong yaya naka-request na siya, so we hope na ang taga-government center mag-respond sa accommodation during ng turnover sa SD card. Para ni Richard Dilangre nga sa karon nagalaong gid kag expect sila
nga positive na ala sa himuon nga kitang ang pamunuan sa lokal diri sa Bacolod City. Ang Aksyon sa nagtalihupan na sa balita o sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon Artay Hopon. Balita gikan sa SART, no? Sa Special Assignments. Daligid lang aksyon na Marlon Hinovia standby sa balita mo dira sa Kapitolyo karon dugay-dugay, no? Kung masobrahan ang Desisyon 2022. Ang pinakakomprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of... Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalo. Katuantang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo, second booster shots para sa mga persons with comorbidities sa Negros Occidental ginaumpisa na kag SGLG assessment ginpatigayon sa Kapitolyo subong nga aga. Yari ang countdown sa report ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Unahon ko lang ang naging report ni Provincial Health Officer Dr. Erdel Tumimbang sa mga adlaw sa Diendere sa Negros Occidental. Nagsugod naman ang pagbakuna o kung second COVID-19 booster shots para sa mga people with comorbidities. Pero ginasaling ni Tumimbang na polo problema pa ang first booster shots sa pilas ka mga vaccines bangod hinagapon ang dalagan kung ang resulta sa ginapatigayon na COVID-19 vaccination.
Daw kumutunuban nga sa nagaligid nga bulan sang Abril, ang gobyerno nasyonal nagsugod sang rollout sang second COVID-19 booster shots nationwide in siya with guidelines, no? Man ang gibasihan nila sila, amo ang kin-aprobahan man nga recommendation sang Health Technology Assessment Council nga dapat ang second booster shots nga dose para lamang sa immunocompromised patients. O kung naman sila ang mga persons with comorbidities. Way pa naman sang figures, agad palayag si Tumimbang, prote mo ng luyag lang ipabalo, kung sino man ang persons with kamayara sang comorbidity na luyag magpas second booster shots, pwede sila nga matig-angot, sila sinitag sa mga local government unit. Yari si Dr. Tumimbang. Ang atong ready. Sila na lang ito pagkatasa. Dati ko, kumihan sa juga yan. O katago. Kaya, sa time na revision, hindi ko nga pinagin ng panahon. So, ito lang di mag-umpar yan. Takpan na. So, ako lang reason yung ito first. Kaya nakita na nila na first booster, maway na siya 20 months. Ang first booster, maway na 20 months. Ang kabayan lamang sang palayag ni Dr. Tumimbang. Sa lawang ko lang kay dari sa may social hall sang Kapitolyo Provincial, lagi lamang matapos dari ang gintatagayon regional assessments para sa seal of good local governance. Arda rin presensya ni DILG Regional Director sa Western Visayas na si Juan Jovian Ingeniero. Now, ang DILG, amo na sila nag-assess kay ang Negros Occidental, isa sa mga potential nga passers on seal of good governance ang paghahambalan. Adamo-damo naman sa mga pasidungog SGLG nga nakuha ang Negros Occidental, pero tining SGLG kadto flagship program pa lamang ini sa DILG, pero mo na ini bilang isa ka kasuguan. Ina-assess kung nano ang mga programa dalagan sa panggobyerno sa tagsa sa mga local government units sa probinsya, sa municipal, sa city, sa highly urbanized city na level. Yambal ni Ingeniero i-index nila dito sa national kung makitaan nga may dako nga potential ang Negros Occidental na mangin passers sa saring SGLG. Ang mga results rin sunod kay Ingeniero, amo na ang gobyerno nasyonal. Sa mga LGUs na nakabaton sa SGLG, nabaluan taraman nga may-ari ini isang kabaylong contest award, mayaraman nga cash or kabaylo sang pundo para sa isa ka patagayunon nga proyekto. Kapatian ta kabayan lamang sa palayaga ni DLG Region 6 Ingeniero. We're ito yung flagship program na DLG na-assess namin performance ng bawat LG. At sa ngayon po, ang regional assessment team ay sa kasalukuyang ina-assess yung mga potential projects. Ibig sabihin po yun, out of how many LGUs sa regional natin, nag-initial na po kami kung sino yung mga potential. And one of the potential partners ay ang Negros. So ngayon, ang kamay lamang sa palayag ni DILG Region 6 Director Ingeniero. Nakakaroon lang ang ato sa ng interview, wala mamadugay dito sa kay Governor Bong Lacson. Kay si Gov Lacson din pabaluya sa buong adlaw nagligad nga Lunes na kabaton siya sang tawag sa Iglesia ni Cristo o kon INC. At isa siya sang gina-endorsoman. No? Kag ibang bagay nga mga balita dari sa may Provincial Capital. Report kan sa Capitol Provincial,
ang ka-aksyon yung aksyon Marlon Hedovaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:43 ang aton oras. Dalig lang salamat kid Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Standby sa mga balita sa aton siniban pa nga mga aksyon na reporters, no? May tisi anay kulang balang imo sining lawas ang vitamin C kinanglan talang magmay tisi kita, no? Alkaline base nga vitamin Desisyon 2022. Ang pinakakomprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion. Aksyon na Alvin Graba sa Nokpo kag Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Standby anay kag ang ato sini nga mga out of town reporters. Matagtanay pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa dili lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Desisyon 2022. Ang pinakakomprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon
ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet.
Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kun masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Aksyon Daily Salazar para sa Aksyon Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampa sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Daughter Kabato para sa Aksyon Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subo. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol
face mask, face shield, kag social distancing, batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kag pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Aksyon Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Aksyon Radio. 28 years na ko di sa Aksyon Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa Anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon drama diri sa Aksyon si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Aksyon Radio. Aksyon Henry Espolgar, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Balita, Banat, Bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa, 2 ang aton oras, kadtuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba, mapa Negros Occidental, Provincial Police Office Kitanay, no? Inspection sang
tropa angot sa handa na bala sa election duty deployment. Ginpatigayon karon nga adlaw sa Nokpo. Yari accountant sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Nokpo. Aksyon Alvin. Aksyon Rex gintipon kay nasang aga sa Nokpo Parade Ground ang 230 ka mga personnel sang NOC PPO para sa ilang inspection of troops kag gincheckar man ang kahandaan antes ang ila sininga deployment kay na para sa tagsa ka mga banwa kag syudad sa probinsya. Sunod diri kay Police Lieutenant Abigail Donasco ang inspection mismo sang of troops ginpangunahan man ni Police Colonel Leo Pamigtan kag sunod diri kay Donasco si Pamigtan upod ang iban pang matag-as nga opisyal sang NOC PPO Aksyon Rex amo mismo ang naglantaw sa mga gamit sang mga kapulisan kangay sa lang ila sininga uniform, armas kag iban pa Aksyon Rex kag iniya gincheck man ang iban pang mga equipment and paraphernalia sang mga pulis as approved iniya nga checklist gikan sa Philippine National Police antes ang ila sininga deployment action Rex. Ang ila sininga mga mangin papel action Rex isa ka augmentation para sa tagsa ka mga banwa kag ini sila ang iga-assign man sa tagsaman ka mga barangay kundi may ara mga pulis i-assign sa mga tagsa ka mga mga presinto sila i-assign sa mga kada barangay man sa pagpatigayon sa sining samtang ginapatigayon ang ining election action Rex. Ginatagman sa ila ang quick look guide nga magaserbi man nga pagsulundan sa mga kapulisan. Bungod ang ining quick look guide, kontinido na gali ni Action Rex sa mga basic instructions and duties and responsibilities sa mga pulis and even ang mga emergency hotline numbers para sa mga any election eventuality nga matabo Action Rex. Kag paagi sini nagalao man si Pamigtan nga maging aware naman ang mga kapulisan in time sang ila sini nga duty during election. Ari ang pahayag ni Lieutenant Abigail Donasco. This morning, we had the inspection of deployment. Gin-check sa aton provincial director together with our provincial staff, no? Ang ilang mga gamit, ang mga kinahanglan nila, no? For the election, especially ilang uniforms, ila ka mga ila armas, ila batuta, everything, Sir Alvin, no, nagamito nila in the election. Most especially, ini ang atong quick look guide, Sir Alvin, no, daw amo nila Bible, this will be their manual for the whole duration sang pagbantay nila, no, on our vote, sa aton mga voting centers. Ma'am, pila sila kabilog, ma'am? So, ang 230 tadi nga number is, as what I mentioned, alin lang ni sa headquarters na diri sa Nopo. Yeah. Ano maging papel nila? Sila no, aton mga personnel, ang aton mga tropa, sila ang ma-assign sa voting centers in every barangay, municipality, and city. So, narak sa kabayang lamang sang pahayag ni Lieutenant Donasco. Report nagikan sa Nopo, ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Isunod tagilayon ang balita gikan sa Bacolod City Police Office. 100% preparado na ang Bacolod City Police Office sa ginapaabot nga May 9 local and national election. Kapulisan handa na sa deployment kung magmando na ang Commission on Election. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Ara na. Ara na. Basi guro buwas or dasang adlaw, no? Ang ever, no? Gali. Okay ah. Ha?
Okay, basta importante madayon sa Pizza 9. Ara ginaya. Ara ginaya. Ara ginaya hindi kina malikawan, no? Gani. Matupa na ganay guro sa kon eh. Sa mga boss. Ano na yung matupa yan? Ang Pizza 9, leksyon na iya? Di boss para danya, bansiyo na iya? Ay na? Oo Bong dupiho ba? Believe me daw gali? Oo, aral na taranda. Ang mga paraphernalia gagamiton pa. Okay. Sa coverage ng eleksyon, no? Ate, okay. That's include our budget, no? For coverage. Damo nagapanglapsi subong mo. No? Mga kandidato oo. Nilayang huyog subong. Okay lang. Subong parang nga dahan na makonagin sila. Galing daw, way ni Chansa na. Ang gapalay-palay na, way ni Chansa ya. Way na Chansa. Ilan kadlaw, way ni Chansa ya. Ganit. Pero ang ibang panigiluot pa. Tibi ang may mga Chansa nga makasulod sa top 12 ga pangraskas pa na. Ga doble effort pa na sila. Triple effort Ito sa last minute ba? Kasi kung ma-twist pa nila paminsaron sa tao. Pero depende na sa tao depende na sa tao. Kagumanay ang paminsaron sa tao. Ate na pa ang kaya kahuman, ang nagapabot. Ang gapabot pa sa plaka. Kaya basi kaloy ano pa basi mag-doble pa, no? Iyawat pa, no? Ay importante na kwaon nila, inananala, no? Pero ang tupa ay gina-expect na sa halos karabanan Monday halinsaga hasta na tungang gabi hasta pagid kagahon sang May 9 kuwan pa na mo pangraskas pa ng iban nga may mga budget mo. Pero sa utso palagi plansado na ya. Plansado na ya. Ay na ya. Wala ni saya utso ya. Basta pahunay-hunay na ya kundi mag-hunay. Utso ya plansado na pagka nuipi kanto na sa presento dayon. Wala na siyang paligis na wala naman siya may maglagas na. Pwerte si Fortuna Ferreo. Anong balihan? Pwerte man gali ka silaw, Eric. Anong silaw man? Silaw ano man? Silaw guro sa kagtang Buyong gid ni Blas. Sa kuna sa gunting na nga semi-kalbo. Hindi niya kalbo Ang gunting na semi-kalbo lang. Kay ti kon damol daw nipis na gid. Damol kakatol. Damo lusa kakaspa. Alam ba ni Pero kung ang gunting po semi-kalbo, bisa pagkaga, pulo-puluhon mo lang katubig ayun na. Pero bason lang gamay, piho na dayon Correct, action next. Pero hulaton pala. Gani. Pero hulaton ng ano? Ang kayuhan Diragi ko basta hulaton kayuhan niya sigurado sa 5, 6 ara na. Plansado na wala na problema. Gani man kay naplansado na yan. Sila. Alin sa kay mix okay. Ara na. Plansado na actually. Plansado do piho ba? Ayun di forma. Believe me, si SM pa ya. Gani man. Wala lima ya. Gusig na rin ni Marnia. Ara na rin niya. Abi Daymarn. Okay Ate ko mapansin ka sa amon ni Axalbe, no? Dungan-dungan lang ta. Ang isa guro nga pangamuyo na da mo. Kasi layo-layo niya ang kapukan mo. Pa lang nakakuha man. Ate, pero kay subong pa lang sa kabutwa mo. Super man sa kakuha ya. Oo, subong sigurado na ubos na to. Buo niya, kuha subong buo. Buo. Apa niya wasaag na. Ang iyan niya Axalbe niya, buo pa. Ang laban. Tapos anyway, may harap man tayo. Sa Evergreen lang tayo mga katulad. Ayun, di forma. Hindi amo. Ano na yung 100% na niya. Ate, na-reach out sa Bacolod City Police Office. Ang 100% nga preparasyon nila sa ginapabot nga Mayo 9 nga local kag national election. In fact, kani pagtawag ta kay Police Lieutenant Colonel Esteliada, bago sila ka patagayon sa meeting kag briefing sa mga PNP personnel nga siguro iamon sila ang iga-deploy sa pila ka mga polling precinct sa syudad sa Bacolod. As para sa Lakyan is concerned, actually daw halos sa preparado naman ang kargahan sa PCM o voting counting machine. Ang
pag-transport sini sa mga polling centers dito halos all set na. In fact, karon sa hapon gani may ara sila meeting sa ginatawag energy providers sa bahin sang NGC kag Seneco, no? National Grid Corporation kag sa Seneco, preparation plus sa way tamang ginapapot basi mag-burn out will be Black Rex. So dapat luyag lang hibaluon sang Bacolod City Police Office nga ipasiguro man isang sining National Grid Corporation sa Seneco nga wala sang burnout nga matabo during sang ginapatagayon nga eleksyon sa Mayo 9 Aksyon Next. May mga harap pag masiguro posible additional nga mga iakwan nga mga datos nga idugang ang Bacolod City Police Office sa ila sining preparasyon pero kung pamatian ito yung statement ni Colonel Yada 100% na yung ila sa preparation. In fact, gahulat na sila ganiya sang mando sang City Comelec offices nato diri sa Bacolod ni Attorney Sorbito nga kung saan una sila i-deploy sa mga polling centers diri sa syudad sang Bacolod. Yari si Police Lieutenant Colonel Estrellada ang Operation Chief sang Bacolod City Police Office. Naka-standby na ang atong mga security forces rek, no? Actually, bago lang kami tapos meeting man and later this afternoon, may ara kita meeting naman with the energy provider naton, ang National Grid Corporation and their Seneco para ano naman ang aton nga power status for this election. So sa aton naman nga mga transport, security naton sa polling center, so nakaprepare naman kita and we will just be waiting sa guidance ng aton nga Comelec officer kung saan nakita kung pwede natin ma-deploy ang aton personnel sa respective polling centers. Ang aton nga transport this coming Saturday or Friday. So, masikita clearance from the City Comelec officer before sa aton nga activity. Pasalig ka lang sa aton nga nagpalamati nga in every polling centers may ara kita police naka-duty sila that may uniform kita kag may ara may kita plain clothes nga mag-assist sa aton nga uniform personnel. Actually, si President Colonel Estrellada, ang Operation Chief sang Bacolod City Police Office. Ang inyong Aksyon sa Bacolod PNP, ako naman sa Aksyon Eric Pobrano report. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Aksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Sa iluhan tanang balita ni Aksyon na Roger Gotib mapa Cadiz City anay kita, no? Street level individual ho arestado sa ginpatigayon nga buy-bust operation. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Aksyon right, sinasikaso naman karoon ang pagpasaka sa kaso sa sining isa ka street level individual nga narakpan sa buy-bust operation kahapon sa mga katapuman sa kapulisan diri sa may syudad sa Cadiz. Ang gindakop kag operation nga gipatigayon may mga alas 5 takna sa hapon sa isa diri ka lugar sa may bahin sang barangay Son 1, ginakopin ni si Gilbert Mercado y Rotante, 37 anyos ng edad, nga residente sa Villa Cristina 2, Barangay Son 1, Ciudad San Cadiz. Pero sa report nakuhaan sang pito, tanan ka sa siya, isang ginapatian siya mo, o kung siya mo, nakatiara naman ang result sa crime lab, kag subog man ang 500 piso bill, nga nakuha man sa iya siniposisyon kag control bilang buy-bust money. Pero sa payag ni Police Lieutenant Colonel Heljan Dispe sa bahin sa ila sining operation. Ang atong nakuha ini sa atong buy-bust operation sa 9165 street level individual ini. Gari lang ini siya nga among natong nga suspect among ini si Gilbert Mercado Rotante. So sa karon action rights yara na siya sa fiscal. Ginahingagaw nga ma-file ang kaso in quiz sa duwa tanan ka mga violation. Section 5 ang pagbaligya sa illegal drugs kay subugman ang Section 11 ang posisyon sang illegal drugs. Report gikan sa Syudad sa Cadiz para sa Aksyon BBB program. Una sa balita, una sa Aksyon. Ini si Aksyon Roger Gutib nga report sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you.
Salamat Gidaksyon na Roger Gotib sa balita. Gikan sa siyudad sang Cadiz, standby na aksyon na Nelson Patinio sa Banwa sang Calatrava. Kay dire kita na ho sa live extension vitamin D. Desisyon 2022. Ang pinakakomprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2020. Aksyon na Nelson Patinio mapakalatraba kita na dugang nga puwersa sang kapulisano nagabot na sa Banwa sang Calatrava subong adlaw. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Action Rex nagabot na karon nga aga Mayo 4 alas 10 ang dugang puwersa sang kapulisan sa Banwa sang Calatrava agod maghatag sang dugang seguridad sa maabot nga panilyay sa Mayo 9. Ginapahayag ni Police Major Lumyain Lidawan, hipis ang Calatrava Police, dala ang pagpasalamat sa mga nagkalain-lain na police station sa pagpadala sang augmentation sa Banwa. Suno pa sa kay Lidawan, kinahanglan ang dugang nga pulis sa Calatrava tungod may 40 ka mga barangay kag 80 city ka mga clustered precinct ang nasambit nga Banwa. Yaring dugang nga pahayag ni Police Major Lidawan sa interview sa Aksyon Radio. Para mag-duty sa area ng Calatrava kasi tayo po yung pinakamaraming voting center and pinakamaraming barangay. So hopefully maging siya secure, accurate, and free ang election natin. Ang pahayag ni Police Major Lidawan. Kaaksyon nyo, Nelson Patinio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gidaksyon na Nelson Patinio. Si Aksyon Arlo Ticaron standby sa Talisay City Police Office. Isa ka freelance tattoo artisto. LSI kag drug surrender nadakpan sang kapulisan sa isa ka buy-bust operation. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Arlo Ticar gikan sa area sang Talisay. Aksyon Arlo. Action Rex, isa ka persona ang natigayon ini nga dadakpan sa makatapos ang Talisay City PNP kag reportedly ini siya isa ka freelance tattoo artist kag anay surrendere sang Talisay City Police Station diin ini siya ginakonsiderar man nga isa ka street level individual sa makatapos ang Talisay City Police Station. Ang nasambit nga persona, Action Rex, ang natigayon ini nga nadakpan mga tak na alas 4:23 sing hapon kahapon nga adlaw
sa isa ka buy-bust operation nga ginpatigayon sa mga tapo sang kapulisan dira sa may entrance sang Villa Carmela Phase 2, Barangay Zone 12-A, siyudad sang Talisay. Ang nasambit nga suspect ang ginkilala ini sa kaya Rent Bidiones E. Gardose, 35 anyos ang edad, isa ka soltero kag pumuluyo sang Purok Malinong, Barangay Zone 12 o kung Barangay Zone 14, siyudad sang Talisay. Natigayon ini siya nga nadakpan sa makatapo sang Intelligence Division sang Talisay City Police Station kag sang Special Drug Enforcement Team nga kung sa diin natigayon nga nakuha sa iya sini nga posisyon kag control ang mga nagalain nga mga shabu para paraphernalia, subong man ang isa ka o kung one piece heat cell transparent plastic containing with crystalline suspected shabu, 8 ka bilog nga mga heat cell transparent plastic kung sa diin natigayon gid nga nakuha sa iya sini nga posisyon kag control. Lakip naman nga nakuha sa mga kapulisan amo ang isa ka cellphone, ang isa ka 500 peso buy-bust money nga gingamit sa mga kapulisan. Din ang nasambit nga mga recoveries ang nagabugat ini sang 4 ka gramo kag mayara ini standard drug price nga 27,200 pesos. Ang nasambit nga suspect ang nagbelar ini sang Republic Act 9165 Section 5 and 11 kung sa din ini si Saint Bidonia ang sakaron yara na detain sa may custodial facility sang Talisay City Police Station. Sa dugang sini yari ang pahayag ni Police Lieutenant Vicente Marion Buenaflor, ang Deputy Chief of Police sa Talisay City Police Station. Ang ato na intel operatives diri sa Talisay Police Station nagtigayon sa isa ka buy-bust operation dira sa Carmela Phase 2, Barangay Zone 12A, Talisay. So ang subject mo nakuha si Nelbidonia E. Gardose alias Cole, freelance tattoo artist na siya. Single kag residente sang Purok Malinong, Barangay Zone 14. So siya nakuha nabaklan sang one piece heat cell transparent plastic sachet containing white crystalline substance nga nasuspetsahan nga shabu. Aksyon Rex portion lamang niya sa gipahayag sa aton ni Police Lieutenant Vicente Marion Buenaflor sa interview sang Aksyon Radio. Ang dugang sini nga detalye mabatian sa pila ka mga news and public affairs program sang Aksyon Radio Bacolod. Reporting live from Talisay City Police Station, this is Aksyon Arloticar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon na Arlo Ticar. Ulay hununtang balita ni Aksyon na VJ Apasible gikan naman sa Banwasang Hinigaran, isa ka 39 anyos nga mangingisda ho. Dakop sa buy-bust operation sa among nga Banwa. Yari ang countdown sang report ni Aksyon VJ Apasible. Sa detalye, Aksyon na VJ. Aksyon Rex tigayon nga nadakpan pinagi sa isa ka buy-bust operation ang isa ka 39 anyos nga mangingisda diri sa may Zone 1B, Barangay Tagda sa Banwasang Hinigaran. Ang suspetsado, Aksyon Rex, ang ginkilala sa kay Mark Anthony Santianes, 39 anyos, isa ka mangingisda kag ini siya ang kasado. Ining si Santianes, Aksyon Rex, kilalaman sa alias nga si alias Torion sa pag-conduct sang buy-bust operation sa pagpamuno ni Police Captain Ryan Villasario, ang OIC sang Hinigaran PNP. Tigayon nga nakuha ang 5 ka sachet sang ginasuspetsuhan shabu, 500 pesos nga buy-bust money tag coin purse. Action nakahunong sa detention facility sang Hinigaran Police ining suspect kag ginkandakan sang buy-bust ang ining suspect, Action Rex, sa tong tinikdan nga adlaw May 3, 2022 at na alas 4:10 sang hapon.
Sa karon magapangatubang ang suspect sa paglapas sa RA 9165 o kunin Comprehensive and Dangerous Drugs Act of 2002, Section 5 ining pagbaligya, Section 11 ining paghupot sang dumilian nga droga. Sa karon nakahunong ang nasambit nga suspect diri sa Hinigaran PNP. Ining balita nga nakuha naton direktamente diri sa Banwa sang Hinigaran. Ini si Aksyon VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na VJ Apasible. Balita gikan sa ikalimang distrito. Rio magkabulig sa constipation. Balukang constipation na muning mother ang Iloilo sang tanan nga mga diseases mga kaksyon. Evergreen Herbal Capsule ginarekomendar ta sa inyo. Gintingob nga puwersa sang 7 para sa ikayong lawas. Kompleto ang benepisyo. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. Di aksyon. Standbayan ay matagtapila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa dili lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. Di Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kontubiko nga importante sa imo bilang isa ka botante.
Magdesisyon kuno para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayong imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Daughter Kabato para sa Aksyon Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Aksyon Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod!
Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Aksyon Radio. 28 years na ko di sa Aksyon Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa Anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa aksyon si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Aksyon Radio. Aksyon Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ako Account ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ni Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precinct. Tiyempo, diri sa ato sining pangalagad, mga kaaksyon namon sa kanginan. Salamat gida sa inyo sining pagpakigupod, kita-kits kita buwas diri sa inyo sining palatuntunan. Standby na sa This Is My Life, igasunod sa dinig lamang malugay upod kay aksyon walma sugaton. Ako naman ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Kantong. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sang Aksyon Balita, Banat, Bulig. Tubtob sa masunod nga edisyon. Sa liwat, madamang salamat sa inyong pagpamati.